Radyo, Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, kontraktor sa Bacolod ginluthang patay. Isa ka balay ginsunog sang 8 ka persona sa Murcia. Sa balita nasyonal, 5 ka matagas ng opisyal sang DepEd nag-resign. Pogo wala ginagkabig nga national security threat. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sang Western Visayas. Karon adlaw Miyerkules, Hulyo 17, 2024. Ang inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Sa detalye sang mga balita lokal. Patay ang isa ka kontraktor matapos gintiro sa Purok Masagana sa Villarosa Street, Barangay Punta Taytay, pasado launa ang takna sang hapon Hulyo 16. Ginkilala ang biktima nga si Greg Alvin Helito, 45 anyos, kag residente sang Alunan Baybay sa Barangay 35, diriman sa siyudad sang Bacolod. Sunod sa nakasaksi, masakay na kundari sa salakyan nga Hilux si Helito kaupod ang driver sini, sang ginpalapitan sang duwa ka nagaangkasan ang individual sa motorsiklo kag gintiro sa makatatlo ka beses sa ulo ang biktima. Ginsay sa isang saksi nga naka full face helmet ang persons of interest kag nagpalagyo pakadto sa National Highway matapos ang insidente. Naibaluan nga masami sa lugar nga panyag ang biktima kag nagagamit sa nagalain-lain nga salakyan. Dugang pa, madamo ini sang kaupod ka nagistorya parte sa negosyo. Ginalantaw sa karon sang kapulisan nga may kangtanan sa trabaho ang rason sa pagtiro patay kay Greg Alvin Helito, isa ka kontraktor sa Purok Masagana, Barangay Sumag, siyudad sa Bacolod. Sunog kay Police Captain Michael Tuburan, ang hepe sang Police Station No. 9. May mga impormasyon sila nga gina-verify nga may angot sa mga transaksyon nga imbulbado si Helito. Ginatutukan man sa karon sang kapulisan ang pagkuha sang dugang nga impormasyon kag pagpangita sang dugang pang saksi nga makatestigo sa krimen. Na-recover sa crime scene ang 3 ka basiyo sang 9mm kag 2 ka deformed slug. Samtang wala pa nakumpirma ni Tuburan kung may mga pagpamahog sa kabuhi sang biktima antes nagluntad ang insidente. Sir, ano ang update diri sir sa background lang sa victim, ang motibo sir, ang rason sa pagpatay diri sa biktima? Mama, may gabi si mo kagaming gabi man sa ton mo kuran nga nagapapati mo no. Nagkanta kita kagina ma'am sa background investigation with regard sa background sa aton biktima. Kung panabalaan ma'am sa July 2022, ang aton biktima ni ma'am pablaket na sa gali ma'am sa may kwan, sa may Balabag, Boracay, Aklan ma'am, sa kaso nga stapa kag Si Police Captain Michael Tuburan. Ginsunog naman sa 8 ka mga persona ang isa ka puluyan sa Purok Himpod, Barangay Minuyan, Banwasang Murcia. Pasado alas 5 ang takna sang hapon sa Hulyo 12 apang Hulyo 15 na sang napadangat sa otoridad ang report. Sunog kay Police Major Sherwin Fernandez ang hepe sang Murcia PNP. Malayo ang lugar sa din nagluntad ang insidente kag halos malapit na sa Lasang. Sa investigasyon sang kapulisan, wala sang taong balay sang biktima sa natabo ang pagsunog. 8 ka mga persona nagkadto sa ilabalay kag ginbasyan sang gasolina kag ginsunog. Ginpahayag ni Fernandez konflikto kun inagaway sa duta ang isa sinatan-aw nga rason sa krimen. Dugang pa minatabo na sadto nga pagsinabtanay ang biktima ka mga suspetsado. Nagatag naman sa police assistance ang kapulisan sa biktima agud makadulhog sa Murcia proper bangod sa ginaligar pagpamahog sa kabuhi. Sa 8 ka mga suspetsado, nakilala ng 3 ka ginapreparar na ang mga dokumento sa pagpasaka sang kaso nga arson.
234,600 pesos ang kahalitan sang sunog nga nagluntad sa Lunes ang hapon sa puloy-an ni Virginia Montes sa La Costa Brava, Barangay Banagor, Siyudad sa Bacolod. Sunog kay Fire Officer 2 Rolin Paulan, Chief Arson Investigator sa Bureau of Fire Protection Bacolod. Ang sunog ang naghalin sa kwarto sa puloy-an sa pamilya Montes sa diin may nakasaksak nga appliances nga among ginhalinan sa sunog. Sunog kay Paulan, naglabot sa first alarm ang sunog sa diin na kontrol ang kalayo las 6:05 kaging deklarar fire out las 6:18 sang hapon. Wala naman sang napilasan nga pamilya sa nagluntad nga sunog. Sa ato naman nga mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na kaligid sa takna ng alas 6. Oplan Dakop Anniversary Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang madakpan, may papremyo. Oplan Dakop Anniversary Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. 500 pesos nga cash plus bugas. Sa Oplan Dakop Anniversary Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oplan Dakop Anniversary Promo. Magasugod na sa Hunyo 24, Oplan Dakop Anniversary Promo. Sino ayan ang madakpan? Ang Aksyon Radyo Bacolod News Team. Personal nga magalibo sa napili nga lugar diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. Agod magpanagtag sang papremyo bilang pagpasalamat sa padayon ninyo nga pagsakda. 500 pesos nga cash plus bugas, instant nga igahatag sa inyo. Oplan Dakop Anniversary Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Hello, good afternoon. Ari kami sa may areas ng Barangay Ilihan. Mayari kita karon nga Operation Tulong with Aksyon Radyo Bacolod at Love Radio Bacolod. So, isa ini ka part sang hazard prone area sang Bulkan Kataon. So, dili kita managtag sang bulig. We have prepared ayuda. Mayari kita dili nga mga food packs. And, mayari kita karon nga i-provide man not only in Bago, pero ang Aksyon Radio and Love Radio mahatag man sa Carlota area na part man sa hazard prone area. And karon may turnover kita of donations sa La Castellana LGU through the Municipal Social Welfare and Development Office or MSWDO. Pwede ko na pag-ibilin sa munisipyo sa La Castellana. Ito nilang sa tubuhan ng matubos gagawin dan sama-sama multi crops kasi kung sa mag-isgad ang isa at ang tubuli dapat kambot ya sa amin ito nilang Aksyon Radio Philippine Standard Time, just minutos na kaligid sa takna ng alas 6. Duga pa natin ng balita lokal. Nagdangat sa 358 ka mga personang naaresto sa kapulisan sa Western Visayas bangod sa paghupot sa illegal nga armas. Sa datos ng Police Regional Office 6, may pinakamaramo nga naaresto ang probinsya sa Negros Occidental nga may 125. Ginasundan sa probinsya sa Iloilo nga may 84, Capiz 51, Siyudad sa Bacolod may 26, kag 24 naman sa probinsya sang Antique. Samtang sa siyudad sang Iloilo may 19 naman nga nadakpan, 15 sa Aklan kag 9 sa Guimaras. Sa kabilugan may 2,112 ka mga armas kag 316 ka mga eksplosibo ang nakumpiskar sa mga otoridad. Ang pagdakop sa mga nagaupot sang illegal nga armas ang kabahin sang Tokhang kontra Armas Lutang nga programa sang kapulisan.
Nagbulos bilang hepes ang hinigaran PNP si Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Si Corpus ang nagtalos kay Police Major Clifford Batadhay nga natapos ng iya tour of duty bilang hepes sa hinigaran. Epektibo ang mando kay Corpus sa tung Lunes, Hulyo 15. Sunod kay Corpus, ginmando ni Mayor Nadia Arceo ang maid-id nga kampanya kontra kriminalidad, iligal nga droga, iligal nga panahor, kag ang pagpabilin sang kalinong kag katawhayan sa hinigaran. Antes ginpahamtang bilang hepes sa hinigaran PNP, si Corpus ang nagserbi man bilang tagpamuno sang Provincial Drug Enforcement Unit sang Negros Occidental. Posible na nga pagkatalakayon sa Enhanced Managing Police Operations o kon EMPO Conference ang plano may kang tanan sa liwat na paghatag sang gasoline allowance sa mga pulis kag pagbalik sang Motorized Anti-Street Crime Operatives o kon NASCO. Suno kay Bacolod City Police Office spokesman Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo, ginahulat na lamang ang pag-aprobahan ni City Director Police Colonel Noel Alinio sa petsa sang EMPO Conference. Sang nagligad nga adlaw ginpahayag ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga madamo sa mapareho niya nga negosyante ang nakamutik nga naghuyang na ang pagpatrolya sang mga kapulisan. Ini matapos ang sunod-sunod nga pagluntad sa krimen nga pagpatay sa syudad. Bangon siniliwati panugyan ni Carbon ang pagbalik sa gasoline allowance sa BCPO kag ang pag-activate sang MASCO. Uli ang gin-activate ang MASCO sa Bacolod sa 2022 bilang isa sa masolusyon sa kaso sa pinatyanay sa syudad. Hindi pa direkta nga maangot sang kapulisan sa natabo nga pag-abduct sa 5 katuig nga bata nga babayi ang pagpatay sa 12 anyos nga lalaki sa syudad sa Bacolod nagligad nga Hulyo 13. Sunod kay Police Station 1 Chief Police Major Elmer Bonilla, lunsay pa lamang mga circumstantial evidences ang ila sininga na tipon kag hindi man klaro ang records ng CCTV sa natabuan sang insidente sa Dalan Cuadra Locsin, syudad sa Bacolod. Dugang pa ni Bonilla, ila man ginatutukan ang anggulo may kaangtanan sa ginaligar iligal nga mga aktibidad nga ginahimo sang biktima base man sa sugo sa iyang mga kaupdanan. Una dirigin mando ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Noel Alinio kay Bonilla nga tutukan ang kaso kagatagan hustisya ang kamatayon sang biktima. Nagligad nga Sabado sang kagahon gintiro sa isa ka tawo nga nagasakay sa motor siklo ang biktima samtang nagahimos na nga magtulog sa higad sang dalan. Ang biktima ang kaupod sang duha ka mga persona nga nagabdak sa bata nga babae sa syudad Santa Lisay nagligad nga Hulyo 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 14 minutos sa nagaligad sa takna nga lasais. 5 ka matagas nga opisyal sang DepEd nag-resign. Samtang Pogo, wala ginakabig nga national security threat. Ang detalye sang mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Mayang aga sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor dira sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton FB Live. Good morning, Aksyon Eden. Good morning, Action Boy, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon. And happy Wednesday. And thank God it's Wednesday. Amo na da siya. Pasalamat, no? Yes. Sige, medyo matulutugnaw ang panahon. Gaulan. Hindi magid siya hindi magid siya why man na? Hindi man super rain. Hindi. Pero basa ang dalan. Ay. Medyo halong-halong lang Halong sa drive, gid. mga ka-aksyon, ha? Morning da kay Erla Vega, Homa Lumena, si Cecil Bikbik Esmilia. Good morning dira sa imo kag good morning kuno kay Kap Remy Haleya, Yes. Lilong Haleya Uy. sang Barangay Binubuhan kag sa iya council. Kita na kami gapon ni Cecil sa kwan sa mga farmers wala nga nagkuha sa ilang allowance. Wala pa galing natapos. Galing. Sige niya. Damo-damo. Ba? Lain naman nga batch ka. Pwede. Kung mag-shift ko, guro, career, guro, doon makahingaga. Kung mangunguma ka, Oo. actually may mga kita ko to mga farmers nga daw masubin pag ganito sa simo. Ito. Kahit may edad ka na man. Amo na. Kasabad ba? Ako na gani hambal ko. Kung mag-shift ko, guro, subong career, basta makalagas pa ko. Kalagas ka pa sa mga Sang financial hinatagay ito sa assistance. bago. Oo. Abi, masaylo ko to sa bago. Homa Lumena, morning man. Kag kay Dennis Richard Timor Roma. Good morning. Veronica Santillan Manukan. Mary Grace Arabejo. Kag
action boy mayagi kuno ang sag saot kag kanta. Na may kuan ka, may human CCTV. May kwan siya, may Wala. informant siya. Wala rin, may intel May reports. intel report siya. Wala video, wala picture. Why ito? Kay nablos ni Kagawad, Dudoy Bermudez, gali. Kilala ya, ikaw, hindi mo yaman, no? Si Dedi, si Damo, si kilala Gali ya. nga pirti itong saot ni Kagawad. Ni Aksyon Boy. Bira-bira. Kay, kasadya to mo kay nagkanta si Kapitan. Kuhan mo. Elvira Anong kantaya? Zulueta. Anong kantaya? Bulaklak. Buka ang bulak. Gawa mo ka. Ay, bungga! Kung ang original sila yung mga nagasaot, mga babayi, kamuya ni Sir Patrick, kamuya ang nagsaot, bira-bira. Kag ni Joseph Urgunares. Bira-bira. Siya kanta si Kapitan. Taring ininimo nyo ang pangin trip to Jerusalem. So dami ito magsalaot ang mga upod namon ito nga mga kuan mga guardians. Ay, bongga. Iba talaga. Gerald Hermino Arcream. Sige. Hindi ice cream? Inday Blaza, Martin Aliling. Sino pa nadaman? Si Diego Val Flores, Blessed Wednesday morning. Yes. Monitor lang sila kanupod sila ni Bogs, Nognog, Edward, Alex, Junjun nga nagakape-kape. Salamat, kid. Ma'am Jinky Dalagdon is watching. Thank you so Morning. much. Bing Bagatella, good morning man. Watching from Talisay City. Borgs Asa, nagatanaw man. Aseber, o kon Rebecca Tolosa, Hisona, good morning. Josephine Junco from San Dionisio, Granada. Maing aga dira sa inyo tanan. Tessie Esquadra, good morning from Dumangas, Iloilo. Romel Poha kag Edem ni Galon, morning man. Standby na sa ato mga balita national. Bayan numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:18 sa detalye sa aton mga balita national. Nag-resign ang 5 kamatagas ng opisyal sa Department of Education. Pila ka adlaw antes magbulos si incoming DepEd Secretary Sani Angara. Ama nag-resign amo sanday Undersecretary Michael Poha nga amuman ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte, Undersecretary for Administration Nolasco Mempin, Assistant Secretary Sunshine Fajarda, Assistant Secretary for Procurement Reynold Munsayak, kag Assistant Secretary for Administration Noel Baluyan. Ang ilang resignation na mag-epekto man sa Hulyo 19, kadungan sa effectivity date sang resignation ni Duterte. Sunod kay Puwa ang turnover ceremony ang patigyunon sa DepEd Office sa Hulyo 18. Wala pa ginakabig sa National Security Council bilang national security threat ang Philippine offshore gaming operators. Nagpahayag sang suporta si NSC Assistant Director General Francis Jude Lauwenco sa pagpasar sang hagna nga nagaban sang online gambling kag paghatag sang tax sa pogo sa diin ginakabig nga isa ka seryoso nga national security concern. Suno kay Lauwenco, nagakonsulta na sila sa mga ahensya nga ginasakupan sang National Intelligence Board sa paghimo sang assessment sa pogos bilang national security concern. Kaupod ang Pilipinas sa destinasyon sa pinakauna nga French Air Force mission nga magalibot sa Indo-Pacific region. Ini sa tunga sa tuyo sang France nga mapasanyog ang defense ties ni sa Pilipinas. Sunod kay French Ambassador Marie Fontaniel, ginabugusan ini sa isa ka contingent halin sa French Air and Space Force nga nagapagigbayan sa Pegasi 24 nga mag-stop over sa Clark Air Base, Pampanga para ipakita ang commitment sang European country sa panindugan sini para sa mahilway nga paglibot nga pagpalupad sa masalakyan sa kawaan sa rehiyon. Ang Pegasi 24 ang tuigan nga French mission sa Indo-Pacific region nga tuyo ipakita ang air power projection. Abot ang French mission sa kay ang duha ka Rafale multi-role fighters, isa ka A400M tactical lift aircraft kag A330 aerial refueling kag military transport aircraft sa pagbisita sini sa Pilipinas.
May kabugusan nga anom ka Acero-class gunboats ang Philippine Navy ngayara sa serbisyo. Ini matapos ang ginhimong upgrade sa isa ka barko sa Philippine Navy nga BRP Nestor Acero nga may battlenet system halin sa Israel. Ginusisa ang ginhimong upgrade pinagi sa isa ka comprehensive sea trial malapit sa Manila Bay kag Cavite City. Kaupo ng 5 ka iban pa nga Acero-class patrol gunboats sa Hulyo 4. Kalakip sa mga ginusisa sa ang connectivity kag communication range sa upgraded nga battlenet system nga nakasentro sa voice, chat kag video feed relay apang wala naging detalye pang iban nga system upgrade para sa seguridad. Madinalagon ang ginhimong upgrade craft sa diin ang resulta ang masobra pa sa baseline specifications. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22. Oplan Dakop Anniversary Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang madakpan may papremyo. Oplan Dakop Anniversary Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. 500 pesos nga cash plus bugas. Sa Oplan Dakop Anniversary Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oplan Dakop Anniversary Promo. Magasugod na sa Hunyo 24. Oplan Dakop Anniversary Promo. Sino ayan ang madakpan? Ang Aksyon Radyo Bacolod News Team. Personal nga magalibo sa napili nga lugar diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. Agod magpanagtag sang papremyo bilang pagpasalamat sa padayon ninyo nga pagsakda. 500 pesos nga cash plus bugas, instant nga igahatag sa inyo. Oplan Dakop Anniversary Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Hello, good afternoon. Ari kami sa may areas ng Barangay Ilihan. May ari kita karon nga Operation Tulong with Aksyon Radyo Bacolod kag Love Radio Bacolod. So isa ini ka part sang hazard prone area sang Bulkan Kataon. So dili kita managtag sang bulig, we have prepared ayuda, may ari kita diri nga mga food packs and yara kita karon nga i-provide man not only in Bago pero ang Aksyon Radio and Love Radio mahatag man sa Carlota area na part man sa hazard prone area and karon may turnover kita of donations sa La Castellana LGU through the Municipal Social Welfare and Development Office or MSWDO pwede ko na pagbilin sa munisipyo sa La Castellana. Ito nilang sa tubuhan ng tubos gagawin kan sa kasama ng multi-crops mga ato sa kung sa mag-igad ang isa at ang tubuhin pero pag kambot ya sa amin ito nilang pero magbangat na kami mga try. Sa Aksyon Radio, ang station manager itong babae nga naka-blue si Miss Nona Macbanuan. No? Sa Aksyon Radio,
Thank you, ma'am. Si Sir Erwin de la Cruz. Sir Erwin. Jesseline Huraga. Arsenia Del Velos. Sa nayalang na Helen Nalang. Octavio Pacheco. Ara siya, Octavio Pacheco. Okay, nga 23.30 pesos kada kilo sa dry, kag 17.23 pesos kada kilo para sa bag-o ani nga humay. Sunod sa opisyal, padayon ang paghimuon ng pagpataas sa stock sang humay sa mga bodega sini bilang preparasyon man sa panahon sang kalamidad. Sa din mataas ang kinanglanon sa mga stock sang NFA rice bagon ginagamit na mayroon sa relief operations. Nahimo sa ahensya nga makabakal sang masobra 3.5 milyones ka sako nga humay, halos 200,000 nga mas mataas ikumparar sa target nga 3.3 milyones tubtob sa last quarter sa bulan sang Hunyo. Ginapadali sa Commission on Human Rights ang pagpasar sang hagna nga National Preventive Mechanism para madula ng torture kay iban pa nga sa isang pagpanakit o penalidad sa mga custodial facilities sa bugos nga Pilipinas. Ining panawagan sa CHR kadungan sang pag-release ang 85 anyos nga si Gerardo de la Peña gikan sa New Bilibid Prison nga among pinakatigulang nga political prisoner sa Pilipinas. Ang pagpasar sa NPM ang pagpakita nga komitido ang Pilipinas sa United Nations Convention Against Torture and Other Cruel, Inhumane and Degrading Treatment or Punishment sa mga prisuhan. Padayon pa ang ginapangita sa National Bureau of Investigation ang isa ka nurse nga ginapatihan leader sa isa ka grupong among sa likod sang kidney trafficking sa Bulacan. Sunod sa NBI, isa ka head nurse sa National Kidney and Transplant Institute. Ang suspect, nakalista ang suspect sa mga personal sang NKTI sa ilang Citizens Charter nga nakapost sang Nobyembre 2023. Ginpahayag sang Justice Department nga 3 ka suspek ang naaresto sa San Jose del Monte City sa Bulacan sang Hulyo 11. Sunod sa NBI, nagtanyag sa ang mga suspek sang 200,000 pesos sa mga biktima para makuhaan sila sang kidney para sa mga kliyente o pasyente nga handa magbayad. Ang mga biktima ang yara na sa kustodiya sa City Social Welfare and Development Office sa San Jose del Monte. Nagpasaka na sang kaso batok sa matatakpan nga suspect sa paglapas ng Section 4 sa Expanded Anti-Human Trafficking Act. Sunod kay NBI Director Jaime Santiago, kung mapatudan nga may sala ama ini, pwede nga mamultahan ang mga suspect sang 1 milyon ka pesos tubtub 2 milyon ka pesos kag pagkapreso sang 20 katuig. Nag-offline ang online system sang Department of Migrant Workers bangod sa ransomware attack. Sa pahayag sang DMW, kinahanglan mag-offline sang online system para maprotektahan ang mga data sang OFWs kag iban pa nga mga impormasyon. Sa karon ginatinguhaan na sang ilang Management Information Technology System para mabalik ang online systems nga among naga-issue sang Overseas Employment Certificate Passes kag OFW information sheets kag iban nga online services. Nagapakig-angot naman ang DMW sa Department of Information and Communications Technology para mabalik ang ilang online system. Nagpangayo naman sang pasaylo ang DMW sa mga OFW. Aksyon Radio Philippines Standard Time, Lasay si Media. Good morning nanay kay Efren Ricaforte, kay Lea Tagalog Daraog, kay kumari ko na Virgil Ligaspi Coloso, Wolf Bar, Novi Magapan, April Joy Benoflor Gaston, Evelyn Ipomuceno, Teresa Lilaha, maraming morning da sa imo. Ma'am Vanessa Mayo, no? And Dr. Matt Mayo, dira sa may Minnesota, USA. Kaga, good morning manda sa sa friend ko, kay Milag Monsale. Morning dra. Mga ka-aksyon, standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga, balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka-aksyon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Farex Vitamin B1, B6,